komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita, Hunyo 26, tuig 2020. Aksyon Hotline! Katapusan na kita nga Biyernes, karon iyang nga bulan, nagatalipos-puson na gid lang ang mga inadlaw kag ang ginabantayan sang tanan nga mga nagapaabot sang ila second trans sa SAP. Particular na sa Metro Bacolod, amo ang final nga update kag subong advisory gikan dito sa Regional Office ng DSWD kung saan og ipanagtag ang ila sining cash assistance. Kaya ang report nga nabaton sang DSSD diri sa Bacolod, ang DSWD maghatag lamang sa ila tubtob Hulyo 1 nga dapat tapuson ang payout. So meaning, sa mga nabilin nga may nadlaw ang aton sinibantayan, amo ang schedule na sa pagpanagtag sa second trans. Kagabay pa sa pagpanagtag na sa second trans, tani, wala lang sang mangin pasaway, no? Nga mga benepisyaryo nga liwat na naman, nga madagpan sang mga otoridad nga naghimo sa hindi maayob la. Kaya ang ila sining nga nabaton nga cash assistance gamiton sa illegal, na ang ginatumod ta ibakal illegal nga droga, kang iban ti ginapanahor pati bulang. Aksyon Hotline! Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad tubtob kita takna las 9:30 karon iyang nga aga. Ginabuylogan kita sa technical side ni Aksyon Oliver Pason, kabuylog man naton sining nga aga Aksyon Elry Dotilios kag Aksyon Dorel Kabato. Kung naman Aksyon ay Tayhopon, welcome to the show. Sa aton sining nga magka-aksyon, pwede na kamo magkapartisipar diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ipadala lamang ang inyo sining nga mga mensahe sa aton sining nga text hotline, no? 0938-2255017, or hindi gani dira sa aton sining nga Facebook page. May available dira nga chat room nga pwede ninyo padalaan sang mensahe. Ipadala dira, no, ang inyo sining nga mga komento, mga reaksyon kay aton ginahatagan hustisya karon, no? Basahon ginaton isa-isa ang masarangan talang sa inyo ginpadala nga mga mensahe. Anong pinakamaddalag ko nga mga balita nga aton istoryahan karon nga aga dito sa Cebu, Puerto Gidiamo? Mga interviews to ginatutukan ko lang sa mga telebisyon nga nagguluwa. Grabe sa national television pala, ang sa Cebu kung kasulumpaan ang mga opisyales to gaugtas gid sa mga residente. Puerto Gidia kapasaway, why nagapamati mo sa ginapatuman nga regulasyon. Siling ko mag-amuni ang batasan man sa Taga Negros nga ang ginapatuman nga regulation under MGCQ. Since nga ang MGCQ matapos na on June 30, kung amo niyang kinaiya sa Bacolod, sang Taga Negros Occidental, no, nga daw pariyo man sa ila to, waya mo, waya ginasapak pala, military kag pulis na ganing ginapadala to, damo gihapon
nagapinasaway. Aksyon Hotline. Nga mo ang rason nga ang Cebu, ang ginimo sa ila, ti nangin istrikto ang gobyerno sa nasyonal sa pagbantay kag pagdisiplina sa ila to, agud nga hindi na magpinagusto, ginuwa sa ila puloyan kay kung pagustuhan mo lang ang mga residente, apisar sang istrikto ginapatuman nga quarantine, no, community quarantine, wayaga sapak. Grabe ang mga tao to. Pati mga nurses dito sa ilaga, hambal na, marisay na lang kami magamuni sa among trabaho, kaya hindi na magwanta. Mga doktor to, ga problema, iyasang cases nila ho. Aksyon Hotline. Diri sa aton, sa Negros, may ara man isa ka syudad nga may mga pasaway man nga mga LSI, locally stranded individual, hindi iya residente nga daan bla, kundi residente siya sa lugar, pero nakuan siya, na stranded sa ginalinan niya, kundiin man siya nagtrabaho, nagbakasyon man o kunano, ti pagbalik kaya dire, kundi siyempre LSI ka, locally stranded individual. Sus, din kakita imo yung ginbutang sila sa facilities ng syudad, quarantine facilities, ginpangguba nila ya, ang pertahan, ang isang CR, ang aligasyon pagani nga ginsermonan sila sa mayor, bangod kayong iban sila sa ila, naggamit pa sang illegal nga droga. Aksyon Hotline. Nano man nga pagkaimtang, nano man nga panimuot ini sa mga tao man. Amo na ni subong nga ginatingwaan sa gobyerno. No? Sa gihapon apektado kita indirectly, hindi man ang aton pamilya apektado, way man sang nagpositibo sa aton mga pamilya sa COVID-19, pero bangod sa epekto niya in general, tinatawabla, subong puraot gyapon ang pangabuhi ta. Dala kita gihapon sang nagaluntad nga resesyon sa ekonomiya, grabe ya, nga problema sang ekonomiya, alin sa negosyo, kaya mo ni kuntani, may dako ang contribution para magmayad ang sitwasyon ta. Tiyolan tawaho, hindi pa kita gyapon kapag gusto lang alin sa negosyo, bangod may ginaset nga mga guidelines kag regulation. Aksyon Hotline. Ti kon luyag naton nga initanan matapos na nga pag-agoniya, pag-agwanta ta, isa lang ang panugyan ko sa inyo, kooperar kita sa gobyerno. Amula na, no, kooperar kita sa gobyerno para nga hindi kita magproblema, no? Kooperar kita sa aton sini mga opisyalis ng gobyerno, because at the end of the day, kita sinitanan ang makabenepisyo. Na tiamo ni siya ang aton ginabantayan subong, grabe mo ang mga record dito sa Cebu, ang mga nagasululod di sa aton may ara ginagapositibo sa tion nga ginapagwa ang resulta. Aksyon Hotline. Now sa Bacolod, ang good news kay may ara sang panibag-o nagwa nga result sang mga OFW, no, nga gin paidalom sa RT-PCR test, kag ang resulta negatibo. Sila sa COVID-19, 37 gid ka mga OFW. Aksyon Hotline. The good news, at least kada adlaw, hindi lang yan kay positive ang ginahambalta. Ang tao dugay, may ara nga daan gyapon nga until now ay ka intindi nga laom nila nakapauli na sa tagsa ka mga puloy-an, komunidad, ining mga LSI, ka mga OFW nga nag-positive. Ara na sila sa quarantine facilities. Aksyon Hotline. Mayo gani ka ginamuna sang gobyerno ta. Kay kung hinaling nga ginpabayan sus, guro ang paglapta, ang paglaton sini, hindi hamak. Aksyon Hotline. While ang Bacolod City may panibag-o nga executive order, gin permahan, ginpapanaog ang alkalde, liwaton naton nagkaroon ang mga salient niya nga mga punto para sa ibalo sa aton nga mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Isa pa gid, no, ang DILG office diri sa Region 6, aga pa ko nagpanawag sa Regional Director, June 1 piagali, why na di si Regional Director Ariel Iglesia
sa Region 6 kay gin-transfer siya dito sa Calabarzon, no? Wala na yung gali di. Si Regional Director Ariel Garcia, bago na ang Regional Director sa Region 6 ng DILG kay gusto tanay baloon man kung balanano ang ilaya communication sa iya counterpart dito sa bahin sang Cebu. Galing kay siling ni Director Iglesia niya, kwan pa lang, Hunyo 1 pa lang nabaton ko ang instruction nga dapat dito nako ma-report sa Calabarzon. Aksyon Hotline. At bago na, ginakuha ta pangalan subong sang nagbulos nga Regional Director sang DILG. Aksyon Hotline. Ano pag ang balita? Kung madumduman niyo si NOPO Director Romeo Baleros, ang nagretiro na bala ng NOPO Director, kundi sang nagsulod man di siya sadto bilang tagpamuno sang Negros Occidental Police Provincial Office. May mga modos man to nga ginhimo kagingamit ang ngalan niya sa pagpang-text ng ayo load na biktima pag ganitong pila ka mga opisyalis na sa Kapitulyo. Ari karon. Kundi bago na ang provincial director ta, kuway pag mag-init ang buli sa NUPO, may ara na ya sang naghimo sang modos, ginhala ka pang tawgan, agin pang tiksan ang mga opisyalis na manliwat. Kag pila diri ka mga negosyante man, ay nagapangayo, yalin sa mga construction materials, nagasulisit, kuno do pati kwarta. Aksyon Hotline. Grabe man nga abilidad ninyo, way kamo sa biktimahon, opisyal pagka-pulis ba? Way na ginaya patawad. No, di kakita imo yung pati NUPO Director, di gamiton mo ngalan, parang magpangayo ka, magpakilala, magpapretend ka, nga isa ka, ikaw ang si PD, Pagi, di kakita sa na mag-amo ng sistema, taman. Aksyon Hotline. Alas 8:15 na pakaronan tayo na kay naset na ton in a short while nga mag-interview man sa kay NOPO Director Palgi, no? Para maistoryata ni siya kay para siya mismo mag-apilar sa mga kwantadryo, mag-apilar mismo sa pumuluyo kag makapalabot sa mensahe niya sa bakulod nun kag negrosanon nga posible nalabutan na sang sini nga modos nga ginapadalaan sang text nagapakilala nga direktor sang NUPO kag nagapangayo nagasulisit iya. Grabe man pagkahapos ba do hindi na ni hustong ginaopisyon niyo. Aksyon Hotline. Di amo na siya kung kaisat, amo na kung may mabaton ka nga text kag hindi ka malang familiar kag wala pa kamo sang kwentan, sabi ko nakway pa mo ka istoryahanay parte sa way pa mo ka kitanay sini sang NUPO Director, kuidaho gin nga magpati gilayon na kay mabiktima gid kamo no sang hindi husto nga operasyon. Aksyon Hotline. Kaya mo na no ang pila ka mga nagapanguna no nga mga balita nga istoryahan ta karon nga aga. Naunahon ko lang diri ang sa Negros kag Bacolod nga mga update. Ang Bacolod actually may nagdugang naman nga record as of yesterday, November 25, no? November 25. Ang nagdugang diri sa listahan ang panibag-o ining kaso, no? Ang confirmed nga case nga ika 31, no? 31 diri sa siyudad sa Bacolod. Ti locally stranded individual mangyapon ari man nga. Ang lain gid kun halin sa Cebu kay kadamo gid diya sang naga-positibo. Aksyon Hotline. Ti isa sang ginaproblemahan sang tanan nga may LGU sa probinsya kakulang, no? Sang quarantine facilities. Ti once nga magkulang quarantine facilities, hands up, yan mo na ganing rason nga ang gobernador diri sa probinsya, siling niya hindi lang anay magpasulod, please.
sang mga tawo or LSI kag OFW diri sa aton kay delikado pa ang sitwasyon. Tiyan mo na, no, isa ka realidad nga ginaatubang naton samtang nagapadayon pang pamahog sang COVID-19. Sining diyang World Health Organization, next year pa na posible ma-develop ang vaccine. Aksyon Hotline. Mga detalye sa niya, kabugusan kang patpat na ton, pagkaligad kid lamang sila. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Philippine Standard Time, alas 8:22 na. Pabalik diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Unaon ko lang arena sa aton nga linya si Councilor Attorney Rinicito Novero. Kay kundi si Mayor nagpapanaog no bag-o nga executive order. Ang isa sa gina-update diri kay mayara kita sa mag-quarantine facilities. In fact, ang ginakolbaan nga basi kulang na gid bla ang mga quarantine facilities ni samtang
inabot pa mailisay kag OFW. Ang good thing lang kag development kiti mismong governor hindi magpasulod na sa mga nagapalauli pero nung latest siniman. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us is Councilor Rinicito Novero on the line. Councilor, how are you? Good morning. Very well. Mayong aga, madamo salamat sang wish. Madamo man kag mayong aga man sa atong bilog management and staff sang Aksyon Radio sa atong mga palangga kag mga maukumontek naman. Good morning and COVID-19 free day for all of us. Kabay pa, no? Ang isagid ka development subong councilor, number one, party, kung may executive order ang mayor tagin papanaog, party ni siya ilisay ka mga OFW, pero ma-update ko subong, sige-sige sir ang preparasyon ta, kag kumusta ang mga quarantine facilities ta? Yeah, that is correct. We are under mandate by the Honorable Mayor Bing, sige-sige aton preparations sa aton quarantine facilities, both sa hotel, kag sa aton mga eskwelahan publiko. In fact, nagadugang kita mga apat pa ka-eskwelahan nga ginaaman naton para sa posible na magabaha ng mga manugpauli ng mga locally stranded individuals from the different regions of the country. Okay. Galing kay, although may executive order si Governor Bong Lacson nga hindi magbaton anay sa mga returnees halin sa Cebu, ang ginakulbaan namon, meeting kami kahapon, patawag naman kami ni Mayor Ping. Okay. Basi may ara yung mga maalam lang ang mga bakulot noon. Nga kay balumangita, paagi nga makapauli. Makabalik si Bacolod, hindi paagi sa mga puerto nga ginabantayan sa probinsya. Kabasi makalusot diri sa Bradco, so ginapabantayan namon ina. Kag kung makaabot magidiri, hindi man na namon sila maunggan. Kay Bacolod noon. Sila man na diretso magpauli. Kung mag-abot diri, however, basta alin sa Cebu, iagi ginasa sa swab kag i-quarantine naton. Mandatory quarantine now. Okay. Ito sa aton quarantine facility, hindi naton sila pag ipapauli sila balayan ay. Aha. Lain to yung nagligad. Ang negative na result. Lain to yung nagligad, sir, nga kapin pagid medyo mahinay ang result sang nagagawa ang result ng RT-PCR test, gina-allow na lang sila after nga mag-lapse sabi sa 14 days ang mandatory quarantine, ginapapauli sila. But this time, since nga nagadasig naman ang pagpagwas ng result, hulat to, nagid lang anay ang result ng swab test antes sila papulion. That is correct. Kaya kabalo naman kita sang realidad dito sa buong Cebu. Wala man ta sining nga nagahatag kita discrimination, pero initanan, isa ka hublag kag pulisa sa atong gobyerno lokal sa dalom sa pagdumara ni Mayor Bing, good nga maamligan ng aton mga bakulod nun nga mga pumuluyo. Pero okay, dala naman na ang mga sa probinsya. Aha. So ang inyo meeting kahapon nagsentro sa sining kay ang problema subong ilis ay gid from Cebu no, although Manila may mga nagapositive man sa mga nagapalauli, pero ang mas worrisome kita ang halin sa Cebu gid sir. Amo na gani mas mayo ni kay hindi labang ang mga nagasinulod pagi sa puerto sang pagi sa legal no nga may mga proseso, may mga authorities na to travel, pero wa isang test sa Cebu. At least subong ang mando isang alkalde nga stricto nga bantayan ini nga ang iban basi maglusot. Amo na kay kung magabot na diri action art, kung mabakulod nun, baluoy man na sa ila. Okay. Hindi man na natin sila pag-i-abandonahon. Hindi naman sila pag-i-sikway. Hindi naman sila basta lang i-manduan nga magbalik sa ila ginhalinan. Okay. Kung ikaw man sa lugar nila, hindi man na maayo para sa imo. Nagakinahanglan ka man sang pagtamod, sang paghangop, kag pagpalangga, pag-auma. Mo man kaparehas nga bakulod nun. Okay. Kung galing, dapat man nila intindihon nga kung amo nang ilay moon, maaagigit sila sa stricto nga proseso sa gobyerno agon mahalungan ang aton kabuhi kag ikayong lawas. Pagkatiri, return ko lang sa pagsiling, iagi sila sa swab, kag idiretso sila sa aton quarantine facilities, hindi sa ila iya mga palay. Okay. Dira na ulaton, tubtob mag-negatibo ang resulta sa ila swab test.
Pero subong sir, may mga nagpalauli na giman, may nabakante na giman nga mga schools nga ginagamit ta nga daan niya as quarantine facilities. Oo, mayroon sige-sige kita baton sa mga LSI, halin sa ibang mga lugar. Okay. Especially rin sa Manila, Metro Manila area, sa Luzon. Sige-sige kita, nagasigi man kita aman sa dugang mga pasilidades para sa aton mga returning LSI. Okay. Ang siling ko gani, ini mantayan, takay siling ko basig iban bala mapalusot, para na ang halin sa Cebu, nga mga kadto sa Iloilo, makalusot, makaidiya, makapuslit si Negros de, tiko nalin di siya nga magsakay di sa mapaskrap, ururo pa Iloilo, hilway sa subong, amo nang delikado. In the same manner. Kabay pang hindi sila magbinotig, kabay pang hindi nila pagmagchiko ng ilang mga records, travel. Dira naman na may baluan kundi hindi sila to dalhin. Okay. Amo na nga si Mayor Bing nagka-coordinate sa mga Marina, Coast Guard, kag mga local city executives ng ibang local government units, agod ma-filter gid ang mga nagabiyahe. Sir, initially, why nyo matalakay kung ano ang plano sa city? Since ang in IATF, kung National IATF, do ay paman desisyon, what will happen after June 30? Sa inyo, sir, meeting kapon with the mayor, na-discuss nyo kung ano ang mga plano after sa June 30 nga MGCQ? Wala na namon lalabutan nga meeting kahapon kay ang meeting namon kahapon duay aling kami sugod alas 2 tapos kami mga lapit na alas 7. Ang first portion sa amon meeting gintakon namon ang DepEd, ang presentation sang TUP mga experts dira anungod sang posibleng assistance nga mahatag nila sa aton DepEd lokal sa gobyerno lokal sa Bacolod. Nanungod siya mag-put up sang tower kag mga studios nga makadeliver sang radio broadcast for purposes of instruction sa aton K-12 program. Although kung talakay namon to for several hours, lecturing, questioning, clarifying. So hindi pa gid man to patod because it will involve tama ka technical nga mga proseso, dako man nga balor sang kwarta. Nevertheless, it hangs there under suspended animation. So, kabay pa nga mauman ini, kay man isa ka mga balakid, sa mga balakid sa pag-put up sang aton antena, it is 100 watts above ang franchise. Ang franchise ay nila sa Kongreso. Matagaan kita permit. Kaya franchise. Okay man na, sir, kay siling ko, for the purposes ng educational or for educational purposes basi na sigon balang na pag-approve sang kwan sang Congress pero ang number one nga problema ang budget kung sino din mahalin Actually, ang budget i-provide sang aton local fund, ang special education fund rin sa aton 1% nga real property tax. Okay. Rin na sa aton local government unit. Ngayon na tani ko 100 watts lang. 100 watts, one tower, pero makaproduce kita about 4 channels, 4 studios. Barato na sa. Okay. Barato na sa yata, mga 7 million plus lang na. Pero, kung hindi tagin ang nag-aagis ang franchise, 10 watts below kita, mga low FM frequency, puputan kita mga 5 antennas, amo na magulo gasto. That will involve about 37 million or even more. Okay. Ginatanaw mo ito ni Mayor Bing how practical and how practicable, how enduring, as sa saan ito ni gamiton, as sa saan ito ni kinanglanon. And more or less, nakita naman naman ang practical necessities under the present circumstances. Kaya posibleng man ay magamit even after COVID-19 scenario for purposes ng continuing journalism programs ang aton local nga DepEd. Ang aton mga kabataan pwede man ma-train for broadcasting, drama, and then magamit man ng mga radio for information. For broadcast ang aton mga ordinances nga napasar, mga resolutions. Yes. Mga announcement na sa tipo sa mga emerhensya, mga So, gina-consider ni tanan-tanan sa aton local government unit sa ilalom sang pag-giya ni Mayor Bing, kabay pa nga mahuman natin ini. Yes, sir. Yes, sir. Kami palihog if anything you can be of help to us. Yes, sir.
Pero by the way, sa imo sa quarantine center as chair of the QCAT, balikan ko lang kadali, last na lang gid councilor, nano yung status na hindi apariyo sa mga LSI to sa Cebu, hindi apariyo sa mga residente Cebu to. Ang Bacolod City nalabutan yung punto nga na-discuss kung diri sa aton niya daw, hindi man niya pasaway pariyo sa Cebu to, sir, no? Ang aton diri, at least sa Subong, ha? Makasiling kita nga kudos. Congratulations sa mga Bacolod nun. Kabalo magpailalom sa otoridad, kabalo na mag-operar, kag nakahangop sa aton sitwasyon. Daw, hindi kita nabulayan diri mag-kop sa ila kay ka mga kooperatibo sa aton mga LSI. Okay. Oo. Sa LSI, no? Pero ang pumuluyo in general, at least daw nagasunod sa regulasyon. May mga pasaway man pag tayo lang. Oh, well, hindi tagid man na siguro mahimpit. Pero at least, ang atong pumuluyo from the general spectacle, kooperatibo. Kaya nag-augyo, nakakilala sang kakinanglanon sang pagka-istrikto, sang pag-imponer sa mga rules and regulations. Salamat man sa atong mga frontliners, and art. Sige-sige ang ilang sakripisyo kag exposure sa threat sa COVID-19. Salamat gid sa mga Ginoo nga protected sila pirmi. Okay. Sa protection nga na kita man ngin beneficiaryo sa sila nga protection. Thank you for them. Yes, sir. By the way, naka-istorya na mo sa DepEd kung beyond June 30 ano matabo sa quarantine facilities sa Isulan? We still have an existing resolution and request also from the Office of the Mayor. Kagaling sa aton sa ang panglungsod nga extension sa aton utilization sa aton public schools beyond June 30. From the point of Ma'am Gladys Sales, there is no problem. And understanding it from her own explanation, daw wala man problema kay Ma'am Gemma Ledesma. So, kinanglan gid man naton ini-extend kag nakitaan man nila ni ang kakinanglanon sini. So, gatuo ko nga ang aton DepEd officials hindi mag-object sa aton request. Sige. On that note, Councilor, thank you so much for the time. Good day, Shemo. Good morning, and may God continue to protect us from COVID-19. Salamat, salamat. Aksyon Hotline. Councilor Inisito Novero as the Chairman Committee on Quarantine Center Action Team. Now, ang ako lang din gina-expect na hopefully, ang National IATF bangod sa makonsiderasyon nga ginalantaw nga way pagid sa vaccine na hindi gid mahingagaw ang vaccine nga mahatag abi sa mga na-infect, no? Sa bilog nga kalibutan way pagid sa nagkadiskubre sining nga manginbulong nga makapapas sa virus. Kabay pang National IATF, makahimo na nga sang guidelines kung ano matabo sa mga lugar nga ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine pagkatapos sa Hunyo 30. Now, kung padayon nga exister ini nga problema, hindi mo nidagdali nga halugan kag pabayaan lang gilayon nga daw ginbuyan mo sa turel nga way na sang regulation. Ang isa diri ka dapat naton leksyon, no, nga tun-an ang natabo sa Cebu nga status nila subong nga kon kita gani diri sa bulan natong istrikto nga ECQ ganalain na kita. Aksyon Hotline. Di pareho pagid sila to nga extended kag kon si Simato ang secretary sa Simato nag-request na sundugan nga personnel kay mismong pulis to sa Cebu City nga nagabulig regulate, kag tasman daw ay giyaga palating tao, ito na nung nangilay ako nung panimuot man. Aksyon Hotline. Hindi man pwede nga magkumpiyansa nga i-underestimate mo ni ang virus, kaya ang epekto sina kung magpositibo, magdamo, chances are, ang chances sila, nga basi kung may mapatay, karon ti kabuhi ng ginistoryahan tayo. Aksyon Hotline. Damo ang nagaka-recover. Yes. Kaya ginabalita, tayo na nga damo ang nagaka-recover. Pero, what if abi kon isa sa mga pamilya tagro matapikan nga hina ang kondisyon sang lawas, ang resistensya. Kag kung mapatay na kundi dako na sa iyang problema nga atubangon sang tagsa ka pamilya. Aksyon Hotline.
pabangkot sini kay pila na lang kadlaw nabilin magatapos na ang modified general community quarantine. Anong desisyon sini sang IETF sa Negros ka Bacolod? May ara bala sila sang tingob o kon pareho nga panindugan nga iga-appeal didto sa National IETF? Inang way ta pa may baluan. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Kung healthy nga ready. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Standard Time, alas 8:50 na. Aksyon Hotline. Hingagawon ko lang ang direktor naton sa Nupo kay Ahay na biktima si isang mga mudo subong nga ngalan niya ginagamit naman nung kag din kakita sina nga way pa rin mag-init ang pulungkuan niya sang pagtiner din sa Nupo. May mga kuha na ihaw, may mga tao na iyang kakita sa naiman, gamiton mo ang ngalan sang direktor sang Nupo para nga may nagapang solicit, may mga nagapang text dalin sa mga opisyales sang mga banwa kag syudad. Sinkulano man, gado paborito lang pulis nga ibiktima kon siniyaw. Ay, kalain man niya nga pulis na ginuway na gid sila katahap no sa paghimo sini nga mudos. Aksyon Hotline. Good morning lang dara kay paring Joseph Yansona no nga naga-monitor nga karon iyang agad diri sa aton nga pagpangalagad paring Joseph. Pangagad sa pangapi karon na. Thank you. No problem kuan lang ta karon na. Hambala lang kita kunding kita mangapi. Aksyon Hotline. Now, at least, Areo, parang matagan taligwa nga itong sininganong po direktor kay hindi ni mayan mag-amo niya nga sistema nga may mga tao nga mga hindi mayong ginahimo nila kapin pa pulis yang imo biktimahon nga gamiton mo ngalan sa imo sining nga mudos.
tining kakita sina nganong po direktor pa iya, no? Why nagig kaya katahap sini? May tani ko makilala ni kag mapasakaan kaso para mga madudla bla, no? Ay katunto mga maklase tao ni man. Aksyon Hotline. Joining us this morning is Police Colonel Romy Palgi, ang tagpamuno natin sa NUPO. Sir, magandang umaga po. Live po tayo ngayon sa Aksyon Radio Bacolod, si Aksyon Art po. Magandang umaga rin po, Aksyon Art, at sa lahat po ng nakikinig. Opo. Sir, bago pa lang po kayo dito sa Negros Occidental, dito po sa NUPO, sabi ko nga kanina na hindi pa nga nag-iinit yung upuan nyo dyan, may mga modus na ginagamit yung pangalan ninyo. Tell us, sir, and so that the public may know, ano ho itong modus na ginagamit ho yung pangalan po ninyo? Apo, salamat sa programa ng Aksyon Radio Bacolod at may papaut natin sa taong bayan na may mga tao na nagsasamantala, ginagamit yung mga prominenteng tao, hindi lang po ako, kundi ibang tao rin pwede nilang gamitin. Pwede ka rin gamitin Action Art, kaya maganda ibalita natin sa taong bayan ngayon na may ganitong modus sa mga tao na walang ibang iniisip kundi manloko ng kapwa. Kaya pinatrace ko nga yung gumagamit na number na kung saan sinasabi na nanghihingi or nanghihingi ng pabor si PD ng NOCO. Hopefully buhay pa siya kasi na-trace na namin hopefully buhay pa siya. Ayaw natin na mangyari yung manloko tayo ng kapwa. At advice ko nga sa kapulisan din ng NOCO, we need to be watchful and prayerful, at especially in this time of crisis. Maraming alam naman natin epekto nitong crisis na to, pero wag tayong magpa-apekto. Kasi tayo ang kawawa at maganda yung ganitong programa kasi nakikita, naririnig ng taong bayan at hindi rin sila maging biktima sa ganitong mga modus. Sir, ano hong modus na to? At kung na-trace na natin yung number, ito ho ba ay mga sindikato o private individual na gusto lang ho siraan yung pangalan ninyo? Actually, sindikato po ito. Kasi nanghihingi sila ng mga pambili daw ng ganito, construction material. Na-trace namin, hindi wala dito siya. Nandun siya sa ibang lugar. So, I don't know kung buhay pa siya hanggang ngayon kasi naibato ko na rin sa mga concerned police unit para tugisin ganitong sindikato. And yung mga nais niyang biktimahin o pinadalhan po ng mensahe, buti naman at na-inform kayo, at paano ho natin ito na-discovery po, Colonel? Sa tulong din ng mga tinawagan. Tumawag sa akin mismo yung tinawagan at sabi nga nung tumawag sa akin, Colonel, may gumagamit na pangalan mo, buti na sabi niya sa akin. Yun din po yung panawagan ko sa ating mga kababayan, sa ating negrense. Kung sa tingin nila may kahina-hinala, kung may tumawag sa kanila at naghihinala sila, paki-report po sa kapulisan para ma-actionan natin agad. Hindi po tayo pwedeng maging neutral. Baka sabi natatakot baka balikan ako or what. Ay hindi pwede. Parang sasakyan yan na pag hindi naka-engage yan, hindi tatakbo. So paano tayo aabante na negrense kung hindi natin papanigan yung patotohanan? Doon po tayo sa patotohanan. Nung una nga si Colonel Baleros, the former and the retired NUPO director, naging biktima din niyan at nung time niya, nakahingi talaga, load yung hinihingi. Nabigyan talaga at iba pang mga pataas na leader dyan sa province yung hiningan. Buti na lang, hindi load ang hinihingi po ng gumagamit ng pangalan ninyo. Actually, kasama na rin po yun na hinihingi. Yung load, ano-ano mang mga personal gain yung iniisip. Hindi yung kapakanan ng kanyang kapwa. So, hopefully, maayos na ito lahat, matapos na
para hindi na maulit-ulit. Sige po. Isa na lang po, finally, on the recent incident involving two police personnel na under po sa NUPO yung nabaril po at buti na lang, hindi naman po namatay. Sir, ano ho ang inyong direktiba o mandate po sa lahat ng mga hepe ng kapulisan dahil po sa incidenting ito? Actually, Aksyon Art, na-release na po yata yung press release kahapon. At ang advice po sa kapulisan, we need to be watchful and prayerful. Sa ating trabaho, nandyan yung risk. Kasama na yan. Opo. Pero being watchful and prayerful, I believe we can overcome. Kasi yung mga lawless elements na yan, walang ibang iniisip, kundi mag-strike anytime na we lose our guard. So, we need to be on guard. At alam po, yung investigador natin ay ginagawa na po ang lahat para maipalabas yung katotohanan to end this kind of atrocities. Yan po yan. Sige po. On that note, Colonel Palgi, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Good morning po. Maraming salamat din po, Aksyon Art at sa Aksyon Radio Bacolod. Lahat ng nakikinig, magandang umaga po. Aksyon Hotline. Ang direktor sang NUPO, abi ko gani construction materials ang ginapangayo o sang gagamit sa ngalan niya, pati load magiliho. Singuna dumduman ko si Colonel Baliro sa momento, may gintawagan nga mga provincial officials, may atugid niya nga ati nakapadala gid load sakay sa numero nga nagpakilala nga si Colonel Baleros. Aksyon Hotline. Kasaw ginila yan nga manggamit lang sa ngalan na di ang ilang ang ila sining konsensya man. Namin niguro kadlaw sa muli nila kay tis nila. Pwede ta manggali may mo ni simple lang, hindi man ta makilala kay ti numero man lang ang ginagamit mo padala sa biktimahon mo. Aksyon Hotline. Morning lang dira kay Elizabeth Malagagamala. Suset Nansan. Uy, si paring Winald Obiras sa Gabales. Ara siya sa Singapore. Kumusta ka na pare? Tomas Brunyola. Monitor sa Regent Pearl Alihis. Si Merly Gonzaga. Araman. Mary Ann Anyo Ramoran. Ray Jantan Villalon. Sa Barangay Purisima si Eho. Jory Biadog. Sa area sa Iloilo. Siya pero nga sa iba niya nga area sa Iloilo pang quarantine Japon biskan hindi man ilisay ay gali. Ati province niya mo ang istoryato yan ni Mayor Bing si Mayor Jerry Trinas. Action Hotline. Morning man kay Melchor Baroca Rumbines. Ang imo sir concern do parior blas Negros day kakon sulod ka dito, bisa na makulod gani subong, basta Cebu galing niya no? Kung Cebu ko na galing, di obligado, gin nga i-quarantine kay. Action Hotline. Almira Lim Malazarte, Heaven, Zara Iscuban, Bia Jonathan, Tapang Abalos Liti. Si Tigbaw Ari Kimril, sa sitio Yaw siya kunwa. Lito Dayap, Elmo Jones, Rifinage Ruiz, Hob Soles, Sap, naging usapan na lang Aksyon Art. Ara man kuno, ang Bacolod City, ang deadline ganing nga dapat ang payout matapos, July 1. Action Hotline. Ronald Pasi Ricalde. Morning lang kay pari Edward kag sakay Papang Dale, gapamati di kami sa Aksyon. Sige, paring Chupoy magbanwa dira sa may area sang Macau, China. Morning dira sa imo. Kumusta ang taga Macau? Mga Pinoy dira nga mga OFW. Si Sir Felix Magtulis Villatora, Richel Aguarense. Thank you da. Kay Jansen Vasquez, siling nga mga ayo kami bulig para matalakay sinay ko kayang poste di sa amon sa Purok Rosal. Takuling daw matumba na, may job order na ni sila daw ay gyapon aksyon. Sige, noted na Purok Rosal Takuling, sige lang ipacheck na karon kag kuhaan ta na
mga litrato basi malabayan masang patrol karon ng Purok Rosalda sa Takuling kay ipabalot sa taga Sineco niyo para nga matumban ako nung poste nyo to. Aksyon Hotline. Ipahibalot na sa mga opisyal nila karon da sa mga board of director kag sa consumer division no nga head para nga maaksyonan ini. Aksyon Hotline. Alas 9:03 na. Now, Aryo, ang Bacolod, ang regional office, kundi may ginanganangan magkita diri nga ipatindog o kung gina-construct nga laboratory center para sa RT-PCR test. No? Kag luwas sina, kundi masami batian ta mga officials, halin sa naglain-lain nga mga departamento, may alin sa opisyales sang gobyerno. No nga mo ning gapresentar masami sa sitwasyon o kung estado kung istorya naton ang COVID-19. Now, ang isa subungan obserbanta, at least, bangod nga may laboratory center na ang silay, nagdasig-dasig gawa ang result, nagdasigid actually. Amo na nga within 3 days, may mga result na ang nagapaidalom sa RT-PCR test. Aksyon Hotline. Way labot sina, ating ilo araman operational man gyapon. Kaysa nagligad yung susamakon mo natapos ng 14 days quarantine, ang result ay piya nag-abot. Aksyon Hotline. Kag-ari ay gusto taliwat mag-check sa perspektibo o pananawan sa isa ka doktor kung sitwasyon ta subong kay ti ang ginistoryahan diri ang spike o kung pagtaas gyapon mo sa numero sa mga nagapositibo. Sus kung pagustuhan mo lang ang pagsulod sa taga Cebu, can you imagine nga dualos taga Cebu nga nagapauli di sa aton may aragid sang nagapositibo? Aksyon Hotline. Do hindi ma-explicar mo? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the head of the Corazon Locsin, Montelimano Memorial Regional Hospital, ang Chief of Hospital, the workaholic Dr. Julius Drilon. Doc, how are you? Good morning. Mark, good morning. It's good to hear your voice again. Thank you. Ayaw nga aga sa inyo nagapalamati. Alam mo, Art, judging from your voice, daw healthy again. Salamat, Dok. Yung kaluyan, gahalong lang kita. No? Katulad sa gina-advise mo bla perme, dapat halongan tagid. Kaya mo malang ni kapital tay. Salamat ka nagapamati ka man sa advice. Dok, number one, unahon ko lang update sa parte sa laboratory center. Bilang gina-construct mo natin sa Corazon Locsin. Kumusta, Dok? Kag saan o posible mangin operational? Okay, thank you, Art. Balan mo, ang imo nga pamangko timing gid no kay later this morning around in 30 minutes after this interview we will have another progress meeting. So subong there are basically kung ibutang mo there are 3 components of the laboratory. Okay, ang ginapobra naton Art no, let me clarify. Ay biosafety laboratory level 3 no. So hindi ini siya na ordinaryo nga laboratorio because ang ginatanaw nato ang long-term na effect, ang long-term na paggamit. Sige. No? Well, anyway, that will probably be in another topic. No? Yes, Doc. So, subong, ang isaya ka component, ang infrastructure, ay almost 95% na initapos. No? So, finishing touches na lang. No? Okay. Pangaduwa ini ang mechanical component na amo ini pinaka-importante, equally important, di man pinaka-importante, equally important ini sa laboratorio. Ano ini? Ini ang aton nga heat, vacuum and air conditioning system. So this will entail the interplay of these 3 components para ma-attain mo ang different pressures in different areas. Okay. So almost 90% naman initapos. Okay, ang pang-apat ini ang aton nga mga equipment which nakumpleto na ini by tomorrow.
So, subong ang panglima ka component, siyempre, ma-operate sila. No? Nagasigi-sige na simulation na siyang mga practice ang aton nga mga techs, mga medtechs kag ang laboratory manager. Okay. Ang ilang mga proseso. So, kada section na may process sila bago mo makahatag ang resulta. So, subong naga-finishing touches na kita sa tanan. Ang main components ni which is the electrical ikabit na over the weekend. Okay. So siguro by 2nd July 2 or something, ma-testing na ini ang ginatawag mong laboratorio. Paandaro na tanan ng mga component. Kag i-leak test na ini siya using the smoke test. No? Tapos ibutang na namon ang mga gamit. Pagpadalaganon siya in the next 24 to 72 hours. No? Okay. Tapos ma-proficiency training. Ibig sabihin, i-testing na bala siya. Okay. May-ari na di ginhatag ang RITM sa aton nga sample. Ang 5 ini ka samples nga i-testing. Kaya itong control sa ilang, kung ini nga tutuod yun nga sample ha, kung whether it's positive or negative. Kung may basa mo na, submit na ni namon tanang nga dokumento. Okay. Hoping nga matagaan tas ang license to operate before July 6. No? We are planning to have a formal opening. Mag-open lagana ni with our city officials by July 10. So, muna ang ginatanaw namon nga mga dates. Okay. I see. So, hulato na mo na doon ano kay para at least may timbang na o kung may magdugang na dito sa sila, laboratory center man, mapadasig mga process o kung ang pagpagwasong results ng RT-PCR test. Don't worry, Art, kay balaan mo, imbitaron man din namon ang media on sa tour. Kamo lang din malibot. You have a chance to have interview with the operators, no? Tagaan ka mo namon yung chance nga maglibot-libot dire. Kag tanaw ng laboratorio. Okay. Pagkatapos, siguro mga next week. Pwede ko mo namon i-schedule na namon. We'll have a chance. And of course, our mayor na will have a private tour. Siguro upod na lang kamo tanan para hindi man kamo siguro damo gina. Kaya ang iba na hadlok man di magkadto mo. Gani man. So, ikaw hadlok tanan, bla. Halong lang dok ang imo advice lang gyapon ang sundon tanga kinahanglan ang protocol isundon gid. Ano pa to ata imo nga pamangkot mga SI ito na ano to? Kaya rin baladok kundi subong amoning worry sa kalos kalabanan even the governor nagambal na nga unta-tunta na ipinasulod sa ilisay ni kipuerte nag-spike kid ang numero ko ng taon mo sakto gito ngambal mo the last time na interview kita nga kung may ara lang sang mass testing nga matabo hindi gid madula ang posibilidad nga may ara gid sa mag-positive in which ang nagpalauli nga ilisay do mo ning madamo man kag OFW. Dok, kay ang worry diri after June 30, basi wala kon dulaon ng MGCQ, may mga regulation na ipatuman. Ano ang paglantaw mo di sa perspektibo sa isa bilang isa ka doktor? Ano ang dapat mo unta sini dokman? Wala mo hindi mo gini art na separate ang purely medical point of view and the humanitarian side of it, no? Okay. Okay, we'll take up the humanitarian side of it. Bala mo art ang aton ding mga na-stranded na mga individuals. Okay. During the lockdown, for whatever reason, bala mo ay nagakaubusan naman sila sang kwarta. Na maggastos so sang ilang tener. No, so nagapakiusap na lang sila sa ilang sa aton ng mga amigo dito kagkaparyentihan. Pero ang iba niya nga wala gid choice has to spend for themselves kundi sila matener. Di ato hindi man nila hublahog
kung isa ka na to kabulan, Yes. mabayaran mo yung pagkaon kagan imo nga hotel stay, no? So, ginapamumduman na sang aton ng mga local government officials nga ti constituents mo man ina, no? Kag it's also your hindi lang LSI niya pati OFW, no? Yes, Doc. It's also your moral obligation. Nga kung magpuli di sila nga kung ano man ang mahatag mo nga bulig sa ila, isa sila is to put up quarantine center. Okay. Ang problema, okay, going back to the medical side, alam mo Art, I strongly believe na the more you tests, makita mo gini ang may ara gina iyang magasaka gina ang mga positives. A good thing is maayo man kay impact ng aton nga mga programa. Pag-abot nila, may ara programa nga hindi man sila maglagaw-lagaw lang it took a while before we were able to organize ourselves, no? Yes. In relation to the mga administrative orders and local government naton. It took a while before we were able to really strategize all of this. But the good thing is nakikita kita silang solusyon. So ini nga nag-positive ni at least ara sila sa quarantine centers. Okay. No? Identified sila, may nakabulig ini ang sila'y testing laboratory na makita na yun kung ano ang resulta. Okay. Ang sunod ni karon sa aton laboratorio, we have initial talks now with the city government of Bacolod kung ano ang ila plano because balan mo ay hindi nila lahog mag-operate sang molecular lab, no? Ang estimate na mo ni nga gasto sa mga average of 150 tests a day, labot ni mga 10 million naman. Sus! Grabe. Ini mga equipment lang. Ay, ibig sabihin mga consumables, mga testing kits, pipettes, etc., mga disposables. Why pa nila bot ang elektrisidad? Kaya balaan mo ang elektrisidad ay hindi mo ni pagpatsyon ang laboratorio mo, no? 24/7 nag-andar, no? Okay. So kung makita mo din mga blowers naton, mga electrical component, mga gamit, mga makina nga why mo ni ginapatay. So siguro gina-estimate man ni namon mga 200 to 300,000 a month ang kuan mo, ang imo elektrisidad. Sus. So kung hindi lahog-lahog na operation, no? So nakita ni namon and I hope I'm wrong because sa subong ginatulutan-aw diri namon ang national figure even in Cebu now, no, in Cebu na naging I think next epicenter na ni siya sa mga positives, no? Kataas ang mga asymptomatic carriers, mga 62 to 63%. Okay? So, I believe na kung targeted mass community testing na ini ang Bacolod City, may ara ginaiyang magwa na nga mga positives, no? Okay. The good thing is one, we have now the capability na makita sila nga madasig, no? Kaya magwa ni resulta in 2 to 3 days, no? Ma-operate naton ini isang mga 8 to 8 to 10 hours a day. So we will have now the chance to have a clear picture of the unknowns in the community. Two, maswerte pagkikita diri sa Pilipinas, no? Okay. In a sense siguro, I don't know, maswerte kita. Kay ka mga una nga data nga gintanaw naton as early as March and April, ang mga positives na nag-positive sa PCR test. During that time, we have a good numbers coming in from China, Italy, United States, no?
makita mo nga 5% kidya goes into moderate to severe condition. So mo ini nga nagataas ang ilang mga tao nga nagapalapatay. No? So ay kita kabalo kung ano ini ang nga napatay sila because primarily may ara sila nga mga comorbid condition. But sa mga latest nga mga data nga ginatanaw nato nga gina-extrapolate, majority, ibig sabihin, up to 75% nga nagakalamatay ay may mga comorbid conditions. Ano ini? Kadamuan gini diabetics, 10%, no? Well, of course, pag long-term diabetics, daw kadamo ka na sang concomitant problems like heart failure, kidney failure, etc., etc. Ang mga tao nga immunocompromised, no? For whatever reason, either they're in chemotherapy, or they have an inherent chronic disease that compromise their immunity. So, yung mga mataas, hindi kita sa Pilipinas, only 2% goes into moderate to severe infection na ikamatay nila. Okay. Kadamuan diriya sa aton, mga asymptomatic carrier. Nga wala nagmanifest bala sa typical na ilanap, amo na bala? Okay. Kag ang mga positives man sa kaluoy sa Dios nga wala nagadiretso sa severe infection. So, daw maswerte pa kita kay kung ini ang mga positives ini will go into butang pa 2% sila will go into moderate severe infection. The more tests we have, the more positive we see, ma-overwhelm ang aton na healthcare system, no? So in relation to that, kung gusto mo tani i-introject ina sa imo, no? Kami wala nagauntat ang panghanda dire. Because subong nagapadugang pa kami sa mga field units namon. Okay. Na gina-put up namon dire sa ground. Na just in case mag-spike sila, we're ready na ma-accommodate sila as much as we can, no? Okay. Pero ginpeg lang din namon ang amon nga allotment for these cases sa 35 beds lang na-accommodate namon. Sa moderate to severe, Kaya amon ina mo. Okay. Ang balanay namon sang province kag sang city. Inyo ang mga asymptomatic and primary. No? Inyo na kamo na iyaya. Why hindi kami diya mag-quarantine kay the hospital so not for quarantine area. Pag they go into moderate to severe na kaso, ibig sabihin na kondisyon, dalaan nyo di sa amon. So, amon nga hambalanay, no? So, amo inagyapon ang ginapaghandaan namon, no? And subong art, once we go by next month, mga mid-July to end of July, when the city now goes a little aggressive on community testing, mayara ginantiyang magwaliwat na positives, no? Yes. And what to do with them, ilan na i-art programa. No? That is already beyond the walls and the confinement of my jurisdiction. Yes, Doc. Nag-coordinate lang kami sa ila. Okay. So, amo ina ang akon nga opinion yes, Doc. sa imo nga mga tubang ko. Yes. Isa na gilang Doc ka concern. Dara bala kundi damo bala Doc kadto nga nagapakonsulta nagyapon sa Corazon Locsin. Siling ko ano ni mga district hospital ta sa mga sagwa ni why ni sila di nila masarangan ni kag ang iban na bala Doc siling namo nga dito kaluluoy kay dira sila nagatiner sagwa na lang kung kaisa may gagin buligan sang city. Ano ginang reality sila da Doc? Alam mo, mayo ganyan pamangkot mo na. No? I think you're the third reporter that asked me. Yes. Alam mo, from the very beginning. Okay, butang pa pre-COVID days, no? Ang amon na rin nga pasyente, na ginatanaw sa outpatient, 300 a day. Sus! 300 a day. Purte. Okay, outpatient ha. Sa emergency department, hindi mo pag-isipon upang emergency department. That's another 250 a day. 30% lang na ang medyo real emergency. So 70% outpatient man in nature. Okay? So sumahon mo total, that's 1.5 a week. Multiply mo sa 4, that's 4 weeks in a month. Ila art. Oh. Sus! Yan sa ismail.
Correct? Grabe. More or less. Mm. Sa Ismail sa isa ka bulan. That's a pre-COVID incident. Okay? Here comes the COVID. Ang tanan na kalibutan, ang tanan nga establishmento sa Bacolod na muntat. Pwede. Kami lang di sige outpatient art. Yes, kami lang yes. sige. Why kami napunta? You know that neighbor kita ba lang? Yes. Kita mo na. So, ang sige-sige ang amon pagtanaw sa mga pasyente nga may cancer. Sige-sige ang amon nga outpatient chemotherapy. Sige-sige ang amon nga pagserbisyo sa mga pasyente nga kinahanglan i-transfuse ang dugo. Kag ang mga pasyente nga kinahanglan i-follow up. Whether may ara man kami online sila nga services, no? Nga kung may ara sila internet na available, they can consult online. Why kami na nagunta? Yes, ang Doc. ibante, ang physically gidambi, wala, hindi niya sila capable ang ilang mga gadgets, ang internet-enabled device, hindi sila muna. So, sige man di sila yapon tanaw. But of course, that drastically went down. Siguro, we were seeing mga 30 a day. Sige, during the ECQ time. Okay? As early as now, fast forward a little bit. As early as May, Okay. I want to see Administrator Emang. No? Nagambal na ko sa iya nga by mid-May, going back, no, sige, amo na lang ni mid-May. Nagambal ko siya. By mid-May din ko, ay mid-high man kami nakatama ni Administrator Emang. No? We always talk. Siling ko, i-anticipate na niya pag-lift niyo ni isang may modified ECQ ni madadamo-damo na nagdisamon. But because of we are following the city's administrative orders na dapat ang aton na panawag na basic health practices. Yes, Doc. Basic health practices na social distancing, wearing of masks, and limitation of people in an enclosed places I will still be practiced. No? Okay. So nagambali kami sila na hindi kami magpasobra. 120 to 150 a day. Okay? Kaya balan mo, ang outpatient namon is an enclosed area. Okay. Okay, kag limitado na da ang because of our practices na may social distancing ka. Hindi ka mo pwede magpinungyot ang 300 da. Okay? Kag isa pa wala pa kami naka-install sa mga amon na mga negative pressure ventilation sa outpatient, sa sulod sa outpatient area. It requires a lot of planning, no? Okay. It's undergoing renovation. So karon ang natabo amo ni. Ting sakto ginangambal ko. Nagamat-amat pag-lift ini pagbutang sang June, kundi GCQ na. Correct? People now have access to transportation. Okay. Alam mo, 29 ang barangay health station ng siyudad. Why ko sila pinapakalain? Why ko nagapangita awaya ata? Yes, Doc. Kaya ang mga city officials naton, mga amigo, tanitanan, nabigay kami na dire. Okay. But as early as, even the pre-COVID days, as early in 2011 when I took, when I assumed office here, kita na namon. Okay. Nga 300 diriya, 54% na diriya, taga city. Sus. Grabe. 54%. Kung nagagama ang inyong mga barangay health station, na I have 54% there. It could have lessened, probably half tani. Correct? Okay. Now, going into ini mga taga-probinsya, nagsulat na ako ini as early as February sa kay Governor Lacson. Kag sa mga meetings, nga ginaghambal lagi kami na i-capacitate nyo na ang mga district hospitals. Okay. Kag lalo ang sila'y provincial hospital because mo ng catchment basin ninyo area. Strengthen nato ng referral system naton. Kaya hindi ang mga witi-witi nga kaso ihabuin nyo sa amon. Kaya ma-overwhelm kami dire. No? Kag isa pa,
dapat tertiary care, dapat ang aton nga referral system, which we talk about it, since the time ni Lapu-Lapu, Correct. it never worked. Dapat i-strengthen tagid ini. Okay. In relation to that, nag-ubra pagid kami extra hotlines, etc. That you can ask and kung may referral kamo, tawag kamo sa amon 24/7, no? Nagtabudugan kami dara tawo para magsabat lang telepono. Okay. So things like those, may mga anticipatory moves na kami nga ginubra. However, wala inagin butangan sa atensyon. Tibalan mo, Art, hindi bala mas madali kung ng federal agencies magbinuligay, kay kung pabayaan mo lang isa ka ahensya sa gobyerno, katulad sa amon, pabayaan mo kami dari nga buyutan sa amon, ubos at ang resources namon. Correct. Okay? As of now, Art, I'm telling you, kabudlay na wala na kami ga-expect na madugangan pa ini sa Department of Health. Ang ipadala nila nga kwarta sa amon for operational expenditures. Okay? This is a reality and a fact, Art, na ang gobyerno naton has already loaned $5.8 billion okay, on different agencies, sa mga World Bank, International Monetary Fund, whatever, private sector. Okay. Ang total sini-Art, almost $6 billion na Sus, dollars. grabe. Multiply mo sa 50, pila na trillion. Di wala na kwarta ang gobyerno. Correct. We are directly under the national government in terms of funding. Okay. Hindi lang ini outpatient ang ginaasikaso namon. Mayari pa ko di ginaasikaso nga mga 300 bilog ko, 350. Nga ginatagaan taman sa serbisyo. Ti area ho, outpatient lang niya ho. It's not those people lining up there. I don't have a choice. They actually have a choice. They have a choice. So it's their choice to be there. Ang isa inihat nga karadlawan, ay wala ni ginambal sa iba na. Hindi na tanan nga nagapila. Okay? Ay pasyente. Ang nagapila nga idira nga iban, ay ginatagaan lang nila ang biyarya 300 pilahe ko din laligda ka daw. Tapos kung malapit na ko, tawagin niya ko o i-text mo ko para makanto na ko na. Okay. Grabe, no? Okay? Now, hindi sila nagapila. Ang may mga appointment nila yang nagapila, no? I-separate na namon. Sino may appointment? Through a megaphone. Makita mo daw, observable ba? Sino may appointment for today? Diin ang imong appointment slip. Una na ka mo dire kay i-screen pa ka mo namon. Kay bago ka magsulod, kundi may health screening, mga kami. Yes, Doc. Hindi ka naghalin. May ano nga napamatsyag mo, etc. These are tertiary care patients na gin-admit, may sige-sige ang chemotherapy, sinanlan pa nila sang ibang na laboratorio, etc. So, ipagwaon na siguro ang appointment na siguro, mga 50 na sila, mauna sila. Yes, Doc. So, since we're practicing the social distancing and other practices, mabili na lang dayan, di mga 80. Kaya mula na yung ma-accommodate namon, kaya hindi man namon pwede. Sunod ka mo direta na, ano matabo sa aton? I hope at maintindihan ninyo, we're doing this for our safety and our clients' safety. Hindi padamo-damo nga may mga suggestion, hindi ka mong pagbutang sang tent. Hindi ka mo maghatag sang numero. Ari ay pang gin-anticipate mo na mo, no? Tagaan mo na numero dara. Baligya na. Kwartahan na ang numero na. Nakita na namon ang kaladlawan gani. I think kamo man to nag-cover art. Yes, Doc. Ang kagab ito. Nga din paglikop nila tanan. Kaginala ko sa Bay Center. Ang kaladlawan to art, linti ang nagpila para sa pasyente. Pag-abot sa Bay Center, anuntos lang. Abot ko na-discoveryan nila itong hindi ko yung pasyente. Grabe, no?
Anyway, Doc, wala na nakakatabo. But, alam mo, there's no system that is perfect. Okay? Yes, Doc. We listen to the opinion of the public and the people that we serve. Okay. But, and then at the end of the day, it's up to the management. Hindi lang ako iniata nag-desisyon. Yes, Doc. Management team na ano ang safe for everybody. It's a given fact na hindi pinantanan nila natin na servisyohan. So, amo inaangako nga ating handle again. Let's go back again to my previous statement. Nga kung magbinuligayan tanan, magagantan ang aton na lubrahon kag makaserbisyo ng ating maayo. Hindi lang ninyo paghihaboy na rin sa abon tanan-tanan. Hindi na namon nasarangan. Yes, Doc. So, Doc? let's do our share, para enroll. Yes, okay. Yes, Art. Gusto kita ni palawigon. Yung galing kido ipitagi ko sa time. Anyway, so punag talin ni dason ako parang kung may ara pagid ma-concern nga masabat naton bla para maklaruan ta ang publiko man. Salamat gi sa time mga ginatag ginhatag mo karon nga aga, Doc. Art, kanto na lang din mga peta na mag-chismis. Isa pa na. Salamat kido ka. Salamat ki sa time. Art, good morning Art, and good morning and madamo salamat for this opportunity. Thank you. Aksyon Hotline. Ay, tigita mo lang na. Di nga lang tumabla. No, ang mabasulan diri ang regional hospital pero ang kamaturan gali way iba niya ga kooperar way ga bululig isalig nila diya may linya na ipanamig baton kuno bayad. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.